Pila sa tiyan, nawala nga butkon, nawala nga dunghan kag tuo ang naangkon sa biktima kag patay na sa gindala sa ospital matapos nga ginbuno tungod sa pagpanimangod sini sa iya kumpare nga nagapamuno sa ngido. Nagluntad ang insidente alas 9:50 sa gabi Agosto 16 sa Barangay Yulu Drive, Arevalo, Iloilo City. Base sa investigasyon na Police Captain BG Dicen, officer in charge ng Arevalo Police Station, nga may dalang sundang ang suspect sa naging kompronta sila ang biktima sa dalan kag golpeada na lang namuno pahayag pa. Pila namang ka mga inadlaw ang pagpanimangod sa biktima kag naglapta sa Berog Barangay rason nga nangakig ang suspect. Gin-approach sa inisang suspect ang biktima kag hinali lang nga ginbuno. Ginapreparar sa karon sa pulis kag ginatingwaan ang anggulo nga makasulod sa elemento sa murder agod niya may pasaka na ang kaso. Nagapangayo naman sang pasensya makikifab ang suspect sa pamilya sa biktima kag iyan na lang atubangon ang konsekwensya matapos ang insidente. Balita nagikan sa distrito sa Arevalo. Ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.